Bakuna ang online talakayan sang Department of Health Western Visayas Center for Health Development kag Philippine Information Agency Region 6. So in this program, we will be tackling on a daily basis vital topics, and we will be featuring important concepts regarding COVID-19. So we will be providing explanations on what people need to know and what the public need to know about COVID-19 vaccines. I'll just give a rationale, but before I forget, allow me to introduce myself. I'm Leonard Pineda, Information Officer from the Philippine Information Agency, Iloilo, and I'm joined by a colleague from PIA, this time from Antique. Hi, Lizelle. Hello, yes, good morning. Medyo mahina ang volume mo, Zelaw. Hello. Yes, Good sir. morning. She's from Antique. Yes, good And morning. of course, we have with us, hindi na, to ni siya special guest ha, kay she will be with us regular ni siya sa aton program. Actually, siya ang major anchor kay kami ni Lizelle. We're just alipores, kumbaga. Kaya siya giyang highlights sa kada episode. Dr. Mary Jane Roches Juanico. Good morning, everyone. Of course, with your trademark headband, the most sought after doctor in Western Visayas in terms of COVID-19. So good morning. Before we proceed to our topic, allow me to just give a rationale. As part of the Philippine National Deployment and Vaccination Plan for COVID-19 vaccines, one of the task groups created was the task group on demand generation and communication. And in the regional level, we are spearheading mga initiatives and activities on demand generation. Part of this is, of course, to address vaccine hesitancy because we have to admit the fact that there's still a good number of the population who are still hesitant on getting the COVID-19 vaccines or have themselves immunized. This could be, there could be various factors, no? It could be nga kulang pang ihibalo regarding the vaccine, or kung may information man sila base sa laman, or they're being fed with misinformation or disinformation from various platforms, including social media. So this is also one of our platforms to debunk this misinformation, to correct this disinformation and fake news. Kumbaga diri sa PIA kag sa DOH, no, we need to explain kag para mapasayog ang aton ihibalo regarding COVID-19, and of course mapasanag ang aton paminsaron kag we would accept, no, accommodate the fact that we need to have ourselves vaccinated, so that this would be the start na of the end sang pandemic, no, one of the ways to stop the COVID-19 health crisis. And of course, in this episode, last Sunday, February 28, when the first set 600,000 doses of vaccines arrived here in the Philippines, it was a beacon of hope. Arina, no, this is the beginning of something that we've been hoping for the past year, and hopefully this would be the mark, no, commencement sang end sang pandemic on how we could stop the COVID-19 pandemic. And I think it's fitting and proper before we proceed to discussing further concepts on COVID-19, we would have the foundation or the rudimentary. We go back to the basics. Ano bala ang gina-estudihan natin dire? And this is about vaccine, right? Bakuna. That's why ang aton nga programa inatiguluhan isyung bakuna. But it's just appropriate that we need to discuss first the basics of the vaccine. All right. So we have here our expert, no, ang aton resource speaker, who would be sharing to us, providing explanations or definitions sang vaccine. Doc Jane, no? Ano ni pala ang vaccine? Ano pala ang dapat mahibaluan sang publiko regarding sang vaccine? We know that people have information about vaccine, but I think it's just proper na i-refresh ta sila
sang ila ihibalo regarding this bakuna. Yes, good morning, Sir Leonard, and good morning, Ma'am Lizelle, no? And thank you for hosting our first pilot episode, first na pilot pa, first episode of Isyong Bakuna, no? Our discussions. Agod nga, again, mapasanyog ang aton na ihibalo regarding sa COVID-19 vaccination. But I agree, no, that we really should go back to the basic of what is vaccination. So bong siguro madamo gid nagapamangkot even if damos ato nakabati of the vaccines or bakuna nga ginapanghatag sa aton nga mga younger population, especially sa aton mga kabataan and even sa mga senior citizens. It seemed no that sa pag-abot kag pag-develop sa COVID-19 vaccines, madamo ang nag-express nga hindi gali sila sure no kung ano ang ilang basic na knowledge on our vaccines. And sad to say that siguro for some time though medyo na-take for granted naton ang ining product of science sa diin dako gali ang nabulig not only here in the Philippines but as well no at the global level. Vaccines no have been here with us for more than 70 or mga 50 years since na nag-develop ini sa pag-combat sa mga nagkalain-lain ng mga diseases naton, specifically ang ating mga infectious diseases. And in the history, no, may mga success story na gigita nga na eliminate ng mga masakit kasubong sang smallpox. So, ano pala ang vaccine, no? This is, I think, isa sa mga uh, pamangkot. Ano ya bala ang bakuna kag ano ang pagbakuna? So, ang vaccines naton or ang aton nga product mismo sa ining siyensya was created in answer to ano no to para nga mag pugong sang nagakadamo nga mga mortality and morbidity no sang kadamaan sa mga tawo. Meaning, there had been other preventive measures that were in place in the past such as ang mga hand washing naton, ang pag-provide sang safe water para nga ano no mga mapauntad ang paglaptas ng mga masakit naton. And even breastfeeding is also one of the preventive measures naton. Agud nga ang immunity sa mother makabulig man sa immunity sa baby niya nga hindi pa fully developed ang immune system sa pag-combat sa mga masakit. But over time, no, syempre nagadamo ang tao, may mga environmental factors na nag-play, agud nga even if we continue to do these preventive measures, may mga nag-thrive gyapon nga mga masakit kag hindi madula sa atong kalibutan. And most common of these diseases are very taas no ang ilang mortality, meaning bisan ano pa natin ka obras ang pag-isolate sa pagbulong sa ilang ang ilang mga komplikasyon are mostly the causes no nga makapatay or makamatay ang isa ka pasyente nga maduktan sa siningang mga infectious diseases. I would just like to say siguro this is more common in measles no ang aton nga polio, maaton nga mga diphtheria and the rest no sa mga existing na nga mga masakit over time we have been trying to eliminate and even na gusto gid naton nga madula gid no dili sa kalibutan. But with vaccination, ang programa or ang pagproseso sang pagbakuna, nakita naton nga nakabulig ini sang dako because aside from implementing ining mga preventive measures naton, dako ang nabuhin sa number sa mga tawo na nabakunahan nga hindi sila mapatay or hindi nila ma-experience ang complications sa ilang mga masakit. So this is really the intention no sang pag-produce or sang pag-develop or sang paghatag sa aton sang ihibalo no nga naka-develop ang tawo sa ginatawag na bakuna. So the vaccines are actually coming from substrate or mga uh, mga product or mga output isa sa mga original na kagaw, bacteria or virus man na siya wherein ang mga parts niya na or mismo ang kagaw posible ginlipong or ginpahina ang iyang
nga status kag gin-develop no para nga maka once magsulod ini sa lawas ng tawo, the body will now recognize that specific antigen. But ang bakuna hindi mismo no naga-create sang masakit sa isa ka tawo compared sa natural nga disease nga makuha naton sa diin pwede natin ma-experiensyahan ang mga symptoms gid nga nagapa-complicate or nagapalala. So the vaccines have been created para nga antis naton maatubang ang tugtuod nga mikrobyo like bacteria and our mga viruses naton nakapangaman na ang lawas ng tawo no so naka-develop na siya sa nagakaigo nga antibodies para nga when the actual virus or bacteria comes in contact sa isa ka human person, there are already soldiers, no? Meaning may pambato na ang ating lawas. Thereby, it will limit ang pagwa sa mga simptoma and at the same time, mapahagan-hagan niya ang mga complications na pwede ma-experience siya sa isa ka tawo. So generally, wala man naghahambal ang aton nga science nga totally mapunggan gid sang vaccines nga hindi ka na magmasakit. But ang iya nga tinutuyo is that mapunggan niya nga hindi maggrabe ang sitwasyon sang isa ka tawo because again, over time, with the vaccination programs, naka-establish na ang lawas nga ma-recognize niya ang ining mga masakit kag kaya niya na batuan no antes pa mag-abot ang matudtuon nga sakit. Doc, no, you mentioned nga ang bakuna is made from kagaw or should I say antigen na halin sa tao nga nagmasakit or ginkuha na siya sa tao nga who experienced that sickness because usually ang notion sa tao is that nga mapaturok ako sang sakit sa akong lawas nga wala makukaagi. So I think it's fitting to provide an explanation paano ginaubra ang vaccine ang kagaw ngayon paano na siya, anong proseso nga ginaagyan niya para mangin safe siya na i-inject sa isa ka individual. Yeah. May ginatawag kita nga mga lain-lain nga technology no sa pag-develop sa mga bakuna. But most commonly, ang ating mga vaccines pwede nga ma-develop halin sa isa ka ginatawag natin nga live attenuated, meaning buhi na siyang virus or bacteria, but ginlipong lang siya. And then, may araman kita ginatawag na inactivated o kung patay na na virus or bacteria. And ang mga newest technology naton would include nga not the whole virus or bacteria but ang mga parts niya lang. So for example, ining sa COVID-19 may mga technology nga gingamit nga ginkuha ang parte sa mga corona or the spike proteins and then some other technology also used sa paggamit sa iyang mRNA no so ginkopya ang iyang RNA agud nga mamimik ang tudtuod nga bakuna naton or ang tudtuod naton nga virus. But since these are only parts or since these are already inactivated or since these are already weakened or ginpalipong na, they are no longer capable of producing or nga mag-contribute nga magmasakit ang isa ka tawo. So ang ginaobra sang lawas naton once magtapik na ang mahatag na natin ang bakuna, gina-recognize man nagyapon sang lawas as a foreign material, but instead nga mag-manifest ang tawo sang tudtuod ng mga symptoms ang masakit kini, what do we usually feel is the reaction of our body towards that vaccine, signaling now the body no nga nag-develop na siya sa nagakaigo ng mga pambato or soldiers para nga ma-recognize ang ini nga mga kagaw kag virus natin. Kanami siyang term nung ay ginlipong bala ang kagaw tapos once ma-inject na siya sa imong lawas, it's taking the responsibility na to produce the antibodies that we need to fight kung ma-encounter na naton ang infection. I believe si Lizelle may question from Antique. Yes, Lizelle. Yes, Doc. Good morning once again. Nagikan sa probinsya sang Antique. Of course, Medyo mahina ang volume mo, Zelle. Okay. Okay na, sir. Okay. Okay. So, once again, good morning, Doc. Good morning, Sir Leonard. Halin diri sa may probinsya kang Antique. Of course, kami diri luyag man namo no, mahibalan ang mga relevant
Doc, ang question naman namon is, naka-mention ka na kagina nga how vaccines prevent diseases. So, na-mention naman to a while ago kung ano mga proseso no nga gina-undertake naton, or I mean, ano ang mga vaccines. So, paano ni sila nahimo, and naka-mention ka kagina nga may part diri ang virus nga ginglipong, and then sila ni nga after sila nga nalipong, and then nangin soldiers man sila, kumbaga they serve as antigens, and amo na siya naga-develop sa aton nga mga antibodies. So ang next ko nga question is, ano bala ang mga proseso nga kinahanglan ma-undertake agud ang vaccines, maka-undergo siya from clinical trials hasta sa pwede na siya ma-commercialize, kay we know no nga this is not an overnight process, no, so medyo malawig-lawig Right. gyud ang Oo. Yeah. Tama gid na siya, Ma'am Lizelle, no? The process of developing a vaccine is not done overnight. Kag hindi man within 24 hours makapahambal kita nga makapagwa kita sa vaccines, no? But before we go to the clinical trials, may malawig man nga proseso ang ginatawag natin nga pre-clinical trials, sa diin dili gina-examine kung ano ang magiging maayo nga parte sang virus or bacteria ang pwede gamiton, kung diin siya maging effective, kung diin siya posible maka trigger, no, sang immune response sang isa ka tawo. So most of these trials, pre-clinical trials, are being done sa mga animal studies naton, no. So ginalantaw kung paghatag sang bakuna bala, may ma-develop di man bala ang mga animals ang ilang antibodies man gid. So they test various parts and various temperatures, various nga dosage, kung ano kadamo, dra pa lang naga-determine na sila, no, sa mga animal studies naton. But after that, if they found it successful, they would proceed with doing the clinical trial. So they would now provide this sa mga number of persons. So this goes by stages. We start with stage 1, which is less than 10 samples. Meaning, ang actual na bakuna ginagamit or ginahatag na sa mga healthy individuals. So meaning, free of disease, free of any comorbidities, kag established katama ang isa ka person when they give, no, these vaccines. And this is involuntary. This is voluntary. Meaning, ang mga nag-upload sa mga sa mga clinical trials naton ay voluntary nga mga persons nga nagpasugot nga maging subject kag ang ilang nga mga later on ang ilang mga samples naman nga mga dugo or whatever nga maka justify or makahatag sa information sa nag-study nga scientist sang epekto sang bakuna, they are using that. So kung stage 1 pa lang, ginatansar pa lang sa aton nga mga scientists kung safe bala ang ini nga bakuna sa tawo. So if there are things nga makalid, nga makahambal sa ila nga unsafe ang vaccine, usually at this stage gina-terminate na ang studies and wala gina-proceed. They would go back again to the prior na stage wherein base may kinahanglan islan either the component, ang mga preservatives sa bakuna, or ang mismo, no, ang parte sang bakuna nga ginagamit base hindi amo na ka effective kag nag-create sang laway nga nag-create nga hindi siya naging safe, no, during the stage 1. Sa stage 2, wherein nagalabot na sa less than 1,000 ang iya nga ginapang lantaw nga mga subject, no. Again, these are healthy human volunteers nga ginatagaan sang bakuna naton. This is the stage nga ginatanaw naton ang dugang nga safety and then initial nga efficacy. Ginatanaw na karon sa paghatag bala sang bakuna sa stage 2 nga ini, ano bala ang mga posible nga mga reactions nga ma-experience sa gitagaan, and at the same time, ano ka-effective ini nga magpugong nga hindi makakuha sang sakit nga gusto i-protect, no, sang amo na nga certain nga bakuna. Just like for our COVID-19 vaccines, when it underwent ang mga vaccines nato sa stage 2, gintanaw kung ano ang mga reactions
gina-establish kung ano kadamo ang pwede maghilanat, ano kadamo ang pwedeng mag-allergic reactions, and at the same time, ginatanaw kung sa siniba lang ng mga healthy subjects na punggan ba lang hindi sila magmasakit sa COVID-19. And then if that stage is already successful, they now proceed no with the stage 3, which is kadam-an man sa aton nga mga known nga mga vaccine plans for COVID-19 is still at the stage 3. Dili sila nag-assess ang mas dugang pagid nga tawo to establish now the efficacy. Meaning mas kusog na ang ebidensya na ang ini nga bakuna makapugong tuod no sang aton nga ginaproteksyonan nga masakit. And at this stage also, gina-establish man ang mga safety nets naton with regards sa vaccinations because dili may mga nagasulod naman nga iban nga mga persons depending sa design ng studies nila kung makuha sila sa lain-laing population groups, lain-laing sample sang nanagsari nga mga tawo. But during the clinical trials, we are only trying to assess ang efficacy, no? Meaning in a controlled na scenario. But after that, when we already start commercializing the vaccines or may approval na ini nga makuha from WHO or from the Food and Drug Administration later on, sa una nga mga tinuig nagapadayon gid ang mga ginatawag natin nga pharmacovigilance wherein may mga post-marketing surveillance kita to check now kung ang aton ba lang nga bakuna magiging effective in the real world. Because in the clinical studies or in the clinical stage, very ideal ang world, very ideal ang mga scenario nga ginatanaw naton, but in the post-marketing niya nga nga part or sa iya na nga after na nga mag-start na siya mag-commercialize later on, di na natin makitaan kung ano gid ang iyang effectivity, ang iyang effectivity no nga makahugong man gid sa mga masakit sa lain-lain na natin nga population regardless of they are unhealthy or may mga comorbidities na kita. But ang ini nga mga studies kay Permi siguro ginapamangkot nga effective gid man bala ang COVID-19 vaccines kay do kadasig sang pag-develop niya. Then clinical trials and even the development of vaccines takes a long time. First because mabudlay mag-secure sang funding source, no? So it depends if you have principals na maghatag sa imo sang means and ways, no? Especially fundings. Agud nga maka-start ka sang imo nga research nga ginatawag or pag-study sang sina nga vaccines. But since we have, and also it's very difficult to secure your subjects because kinahanglan mo gani sang controlled subjects. But what happens sa ato na COVID-19, because funding source are flowing, syempre tanan na countries, no? Everyone is excited nga maka-develop dayon sang cure kay syempre no ang dako ang epekto sa aton nga economy. Gusto nila nga makabangon din sa aton nga pandemic and they have seen that vaccination could really be one of the most preventive measures nga pwede natin mahatag agud nga makabalik ang economy. So, flowing from various nga mga principles, in that way, mas dasig nakahulag ang aton nga mga scientists. And the availability of volunteers and sa nga mga subjects are madamo no compared sa mga other nga mga vaccines ang unang nga develop nga mabudlay mangita sang controlled studies nila, controlled subjects nila, and even sa mga kaso nga gusto nila lang tawon nga protection. So that's why even no the process of being undertaken by our vaccines is very tedious, but with the funding and available na support even no at the global level nahimo gid kag napatabo gid naton nga nagkaroon kita sang COVID-19 vaccine in a very short time. Doc, going back no, sa clinical trials, you explained the process ng clinical trials, particularly sa stage 3. Is there an acceptable figure na dapat ma-attain ang amuni number of respondents para makapasa or makasuccessfully qualify ang isa ka vaccine for commercial production na ba or even for EUA? Conventionally, kaya hambal mo, it's a tedious process. Conventionally, setting aside ang COVID-19,
nga baksino, how long ang conventional time period for three successive clinical trials? Yes, for the phase 3 clinical trials, that thousands of individuals ang pwede natin na mahimog nga malabot, on the average siguro mga 30 to 50,000 is a very good nga subject na nakadamo sa subject naton, a good ma-establish naton ang efficacy sa aton nga vaccination. But with COVID-19 no kay tungod nga madamo gani ang naging volunteers, mas nakita naton that were involved in the clinical trials, mas nadasig naton na establish ang iyang efficacy. No, that's why naka-develop kita, nakalantaw kita sa mga lain-lain nga mga vaccine brands no kung ano kataas ang ilang efficacy. Doc, you mentioned efficacy kay permita na mabatian pala sa media platforms. Pwede mo ma-explain sa aton mga audience, ano ni balagid ang efficacy nga kadamo siyang debate kung regarding kung 50% siya or 70%. What is efficacy? So, ang efficacy is ang term na ginagamit naton nga gina-establish no, based on the researches kung ano ka efficient ang bakuna nga makapugong nga hindi siya mag-develop sang masakit, no? But for some vaccines, like for example, they achieve at least 95% efficacy, meaning out of the 100 nila nga ginbakunahan, 95 gid kabilog na tawo ang wala na ka-develop or wala naduktan sang aton nga masakit like COVID-19. However, there are also some subsets no kung mabatian natin like for example for our current available na COVID-19 vaccine dili nga Sinovac, may mga subsets sa mga samples sa ginatanaw nga yung efficacy for example for healthcare workers para nga hindi sila nga kung maduktan sila sa COVID-19 mag-manifest sila sang mild symptoms pagyapon is at 50%. Meaning, out of the 100 subjects na sukan sang 100 sang Sinovac naton, among health workers na 100 kabilog, may 50 kabilog na nag-develop sang COVID-19 pero mild lang ang ilang symptoms. And most of our current vaccine subong nga may mga EUA na or emergency use authorization, nakita naton that almost 100% mapunggan sa aton nga mga bakuna nga hindi mag-develop severe or critical or complications ang aton nga mga pasyente nga naduktan sa COVID-19 after the vaccination. Anong kinalain sang efficacy sa effectiveness? Yeah. Again, efficacy is the term that we use in terms of the ang efficiency sang vaccines naton in a controlled setting, meaning kontrolado ang tanan, like most of the subjects are again healthy, no? But after, when kung makita na natin na gina-deploy na ang vaccines, gina-commercialize, ginaamat-amat na siya commercialize, mas damo nang ginagamitan sa siningang bakuna, then we also start establishing ang iyang effectiveness because ginahatag na natin siya to a certain portion nga probably in the real world na. So meaning kung ano yung sitwasyon sa isa ka pumuluyo, for example sa isa ka certain environment, it doesn't matter no because once you deploy the vaccines, pwede na nabalaan may other interplay na sa other factors and that is what happens no sa ating real world. So kung natunggan niya ang pag masakit no after the vaccination, meaning taas ang iyang effectivity despite nga hindi na kontrolado ang iyang environment. Okay. Giselle, may question ka? First, Doc, no, thank you, Doc, sa enlightenment niya in share mo sa amon, especially with efficacy. Medyo mahinay, sir. Okay na. Okay ng audio, sir. Okay. Okay. So, Doc, thank you, Doc, sa enlightenment, Doc, no, especially bala sa pag-differentiate between efficacy and effectiveness. Kay bala, maybe some, no, they would consider the term as synonymous, bala, no. So, thank you, for that explanation. So, from efficacy and effectiveness,
let's go sa aton nga mga possible effects sang vaccination nga no, because as we all know, amat-amat nakita nagabalik sa aton nga new normal na nga setting, and with that new normal comes the opening of various economic activities, and dira man nagsulod ang amat-amat nga pag-vaccinate sang aton nga mga pumuluyo, even sa foremost sa aton nga mga frontliners kit. So ang question naton is, ano bala ang mga posible nga maging epekto sang ini nga mga vaccinations? Yeah, uh, syempre kanami gid sang epekto no sang vaccination program because aside from COVID-19 nakit-an gid naton nga dako gid ang nagbuhin sa mga kabataan nga nabakunahan sa measles nga wala na nag-experience sang complications kag nagkalamatay no. So the same is expected when we deploy now ang aton nga vaccination because again mataas gani ang iyang efficacy. So meaning dako gid ang tsansa nga kung pagpalapit ang virus, ang SARS-CoV-2 virus sa isa ka tawo nga nabakunahan, dako ang tsansa nga maprotektahan gid siya no sang aton nga vaccine by again amo na ang iya nga proseso nga pagturok sa iya sang amo na nga bakuna, gina-trigger na ang immune system nga mag-develop sa mga soldado or ang aton nga mga pambato sa halin sa immune system natin agud nga by that time nga magtapik na ang tugtuod nga virus, kilala na nga daan sang aton lawas kag immediately makabatok na siya. Whereas kung mahulat lang kita sa natural nga immunity natin nga ginatawag, mahulat lang kita nga duktan kita sang virus, we do not know kung ano magiging reaction sa lawas naton if it can immediately bato bala sa aton nga kagaw or basi it will take a long time no nga maka-develop siya sa iya nga antibodies mas maka-experience kita sa mga mas malala nga mga simptoma as compared sa time nga na nabakunahan kita. Mm. Yes, Doc. Follow-up question lang, Doc, no, regarding sa possibilities or mga possible side effects. Is there a possibility like after niya Doc, ma-vaccinate, like maglingin ulo niya or feeling dizzy siya or hindi basi may mga rashes, allergic reactions? Yeah. For most of our vaccines, may mga established na kita nga frequency kung ano ka sako pwede magwa ang mga side effects naton no or ginatawag naton nga adverse events following immunization. But most of them are very common and very mild such as low grade fever, palanakit sa injection site, nagpalamula dira ang gitusukan nga area or sometimes no sa aton nga mga kabataan they also experience somehow may mga rashes but this comes in like for example one in a million or very small lang gid sa number sa nabakunahan ang naka-experience ng sini nga mga symptoms naton and most of them kahit nakabatsyag sa symptoms they are not severe no most of them are still common and mga mild lang gid nga mga simptoma naton so for example, for COVID-19 vaccines, for each specific brand, nagapagwa man sila no sa ilang literature kung ano ang mga nakita nila nga mga common side effects sa aton nga mga studies. And at the same time, they are also trying to check no kung ano ang mga posible mag-cause sa mga severe allergic reaction. So amo ni ang aton nga ginatan-aw gid no nga hindi mag-develop sa severe allergic reaction ng aton nga mga vaccinated natin ng mga individuals by doing some health screening natin. So those nga may mga probably allergic reaction sa mga components ng bakuna natin, most of them are being assessed thoroughly no to establish nga during this time hindi sila magkaroon sa mga severe reaction sa aton nga mga vaccine. So may mga nakalatag kita nga mga different management naton just in case people after vaccination will experience mga signs and symptoms or mga adverse events following immunization natin. Yes. And then Doc, di bala Doc gina-monitor man ni siya dayon sa mga health experts naton once vaccinize ka na, it doesn't mean nga you're on your own na. Of course, gina-monitor ka Japon sa aton nga mga health experts.
Yes, no. So it is the role of the vaccinator or even the health experts or the local health authorities no within the certain catchment area sa pagmonitor no sang iyang mga individuals na bakunahan. But immediately after the vaccination, specifically for COVID-19, no, ginapahamtang anay natin sila sa isa ka post vaccination area. Agud masigurado nato that within the next 15 to 1 hour, 15 minutes to 1 hour, hindi sila mag-develop sa mga severe reactions naton. So most of our severe reactions, tumutugtuod gid allergy sila sa bakuna, immediately before maglabot pang isa ka oras, maka-experience na sila sa mga simptomas nila like nagpalanghabok ang ilang mata, nagpalangmantal sila, nagpalangatol sila, laway ila pamatsyag, naglubo ilang BP, no? And even nagka-rashes sila immediately and nabudayan maginhawa. So these are the signs nga posible if these signs happen within 1 hour after the vaccination, it could already be as a signal sa aton nga mga vaccinators nga may nag-experience nga pasyente sang aton nga ginatawag nga severe reaction. But after that, a golden period sa pag-monitor sa ila, they are sent home and of course advised what to watch out. No? Ano mga bantayan nila? A good nga immediately when they experience certain signs and symptoms, maka-report sila dayon sa ating mga pinakamalapit na health center or even ang ating mga vaccinators, they gave out no mga hotline numbers and specific numbers nga pag-inform no sa ating mga vaccinees agud nga sa yon ma-examine sila and ma-evaluate if they are having mild, moderate or severe reactions from the vaccines. So, thank you, good doc, no? So, it's a reminder once again nga this pandemic no requires a whole of nation approach. So, dapat may ara kita nga unified efforts from the government and from the private sector and even sa public sector. Sir Leonard? So, Doc, no, mangkot ko lang kay usually ang concern sa mga tao is the effect mismo and then you tackled about this aspect. But real talk, no, in the history sang pag implement sang vaccines, is there a significant figure na natabo no, in the past na ang real cause, ang real root cause sang iya death or mortality is the vaccine itself? So, insofar as data is concerned, no, there are Based also on science. there are also cases, but not in the Philippines. May mga outside nga mga studies or mga outside nga mga papers nga naghahambal na may mga tutuod gid nga nag severe reaction sila following sa mga vaccinations naton. And of course, kung nag-experience sila sa mga adverse events following immunization naton, kita sa committee nga ginatawag naton nga AEFI committee. So at the regional level, we call it the RAFIC or the Regional AEFI Committee nga naga-establish ang causality, no? So dila gina-establish kung ang iya balang nga naging reactions or ang kabangdanan nga nagmasakit siya, was it really from the vaccine itself or was it from the immunization process itself nga may mga na-breach ng mga protocols or was it uh, anxiety related kay base nalipong siya because nahadlok siya sa pagbakuna or even coincidental finding nga base natabuan no nga may existing siya nga masakit kag natabuan lang nga nabakunahan siya pero ang nag-cause it actually sa iya nga probably disability or kamatayon was actually another underlying illness. Okay. How I wish nga mas malawi pagid ang atong time no to discuss about vaccines, but we will have succeeding episodes of Isyung Bakuna, so we will be tackling various topics regarding COVID-19 vaccination. Actually, we have been receiving questions from our media partners sa FB, no? But we are focusing lang on one aspect for every episode. We will be tackling different topic for every episode para mas comprehensive, malakag in-depth ang aton nga saysay kag pag-discuss sang amo na nga aspeto. By the way, no, before we proceed, no,
sa aton mga avid viewers, ba avid na kay pagbuka lang gani. We will be posting a trivia question sa PIA Region 6 na FB page. And you will have a chance to win a cell card load, no? Courtesy of the Department of Health, Western Visayas Center for Health Development. So we will be posting that later after the program. So ang aton question would be based on the Talakayan, the online Talakayan that we have this morning. So bantayan nyo na kung ano nga question ang atong ipagwa kag ano ang inyo pwede himuon, anong mechanics on how you'll be able to answer that question and how you'll be able to send your answer to us. So bantayan nyo na sa PIA Region 6 nga FB page. Since ginapulapos na kita sang tiyempo for this episode, no, Doc Jane, we know that you are very busy, especially ikaw ang in-demand subong when it comes to discussions on COVID-19 vaccination. Last question ko na lang as a rejoinder, no? Since we tackled about vaccines in general, no? How important, no, are vaccines, or how important is a vaccine to a person? Yes, vaccine is very important to a person. If there is an opportunity na mabakuna ikaw and there are no contraindications na makunahan ikaw, we should always grab that opportunity, no? Although not all vaccines comes from the government na free, but whenever part ini siya, no, sa health naton na dapat gina-avail naton to ensure man ang aton na hindi kita magmasakit later on, especially if you are an adult, you have your family, you have your children. One way to protect them is really to have yourself vaccinated. Agud na hindi mo madala, no, ang mga lain nga mga masakit sa imo panimalay, thereby protecting the younger ones ang ilang man nga masakit man sila. So I think vaccination is really important, and every opportunity that the government gives for a free vaccination, it's really a chance of having an extended life because we are protected from infectious diseases. Thank you, Sir Leonard. Very well said, no? Batchmate. Actually, batchmate kami nito. And we've been friends in college way back. And it has been a fruitful discussion this morning for our pilot episode. Salamat din sa tanan nga nagbantay kag nag-watch sa atong stream sa FB pages ang Department of Health Western Visayas Center for Health Development kag sa mga FB pages man sang PIA Region 6 kag provincial offices. Alicel, may last statements ka before we end our episode this morning? So again, sa aton nga mga viewers dira, sa aton mga online viewers, so this is a daily actually no nga activity naton, daily information naton nga activity nga of course not only to apart from debunking, gusto gid naton nga ma-share sa mga aton nga mga viewers, sa mga pumuluyo naton nga at this time no kinanglan naton sang more than the solution, kinanglan naton ba sa mga unified efforts to combat this pandemic, because we cannot do this on our own lang gid non our capacity. And with that, of course, nabalaan naton nga as mentioned bad kagina ni Doc Jane no nga for the previous years na gid no makita naton nga ang effectivity sang vaccination even sa mga lain-lain nga mga klase sang diseases, and we only hope gid for the best. Of course, there is a PIA. We continue to inform, and explain. That's why we have ISYUNG Bakuna online talakayan sa DOH 6 kag sang PIA 6. Pagabantayan nyo ang atong trivia question nga i-post karon no after sang program. And we will see you on the next episode sang aton ISYUNG Bakuna. Thank you very much, Doc Jane. Continue the trademark na headband. Every day we will see different headbands from Doc Jane. Ang isa man ka look forward naton. And of course, Lizelle, thank you very much. Straight from Antique. Okay, so this has been Leonard T. Pineda the first. Ang inyo kaupo diri sa ISYUNG Bakuna. Maayong aga kag madamo nga salamat sa inyo tanan. Bye! See you tomorrow!